Mayong hapon sa itong sini mga pinalanggang mga tagpalamati. Yes, welcome na naman sa Martes nga edisyon sa nga This is My Life. Mayo 17 tuig 2022. Siyempre, upod man ang inyo kubus nga lagad si Tita Wilma of the kita tub-tub-tak na alas stress. Lingaw-lingaw lang ang aton sa sulod sa pinakaginutlo para pampalipas oras, para pampalipas man sa mga kapungaw nga kabugat dira sang inyo mga dughan kung ano na problema nyo kinanglan go lang ta lingawon tang aton kaugalin especially ang aton mga young ones. Kamusta lang dira sa inyo, ha? Okay, kamustang pagpaniyaga, anong ginsaluhan, kabalugid kita nga nagapulo pa huway na kamo dira sa inyo na hamtangan. Nagasulusandig, ang iba nagahilay-hilay, iba nagahigdag piyong-piyong ang mata. Pero ang iton pala matina nagaupod sa inyo, kabus nga lagad kay Tito Wilma Deriya sa This is My Life. Panugutin ninyo ako nga mag-updanay kita tub-tub-tak na alas stress, kay tig-updanay ginmanteadag sa kahapon, gani okay lang ina, Tito Wilma. Pa-share naman sa inyo dira mga opinyon dugay-dugay. Ano hanungod sa sulat nga aton pagabasahon. Ang atawe anong basahon mo naman nga sulat natungod naman sa ano ang imo sini sorry lang gid pero about bala sa religion ang concern no sang aton sini letter sender. Ako tani hindi ko na gusto nga tandugon ang pagtuluhan sang tagsa-tagsa. Respetuhan ay lang. Pero kay hindi naton man ma-ignore, hindi man naton nga siling hindi naton pagsapakon ang kaundan sang sulat sang isa ka amay nanungod sa iya anak na hibaluon naton ina karon kag pwede man kita maka-share sang aton sini mga opinyon na pwede kita makahatag sang inyo mahatag nga suggestion sa amay piece of advice inyo personal man nga inyo ya kaugalingon nga pag-intyende basta sa kaayuhan lang na wala lang kita tugdaanay sang malain sa iban nga relihiyon. Kung may i-komento man ka mo for good lang na ang aton lang ya basta ang mahambal na lang gila ni Tito Wilma basta natungo dira respeto lang sa tagsa-tagsa. So, pwede ninyo inakaroon ma-share kay Tita Wilma sa aton man text hotline sa mga wala yan naka-online. Pwede gid arang aton sa ni text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag syempre naman sa mga naka-online via Facebook sa Action Radio Bacolod na sa aton sini FB Live. Hi and hello lang dira sa inyo mayong hapon man. So pwede man kamo dira makasend sa inyo mga greetings, maka-share man sa inyo mga opinion karon. Sa aton man matalakay, sa aton man maistoryahan diri sa This is My Life karon iya nga hapon. Kag syempre man sa inyo tagsa ka mga zodiac sign para sa aton tagsa ka horoscope. Magluwas da sa hambal na nato nga makitaan ninyong nagaupod sa FB Live sa This is My Life. Ara mandera ang mga public affairs program sa Action Radio Bacolod nga pwede man ninyo ma-like ag ma-share na mas nami gin nga ma-share neton ang tagsa-tagsa ka public affairs program sa Action Radio Bacolod. This is My Life kagiban pagid magluwasin na Tita Wilma ara pagid iya ang mga matakom nga drama nga gina-play na ito online. Kaga ang mga dalag ko nga mga balita nga matipon sang amon sa News Center 24/7 from sign on to sign off. Pwede ninyo dira mabasahan, pwede man ninyo mabatian ang mga flash reports kag ang mga breaking news nga nagakatabo iya sa palibot sang aton sosyedad. Kag pwede man gani kita makabisita Tita Wilma mo sa website sang Action Radio. May transistor radio man dira. Pwede nyo man na gani mag-click of the man kita. Mabasahan nyo pang dalagko man nga mga balita. Kaya pwede man kita maka-up the sa dalagko ninyo dira nga screen. As long manami ang aton sa Wi-Fi connection. Search nyo lang da sa YouTube Action Radio Bacolod. Kadasing man sa ngayon oras alas 1:39 na. So dugay-dugay magabasa man si Tita Wilma sa aton sinisulat sa karon man nga hapon.
Pero sa nasiling ko, pa-share naman sang inyo paniaga dira sa kutob sa Malabutan. Sa ngaton pagpangalagad karon nga hapon, magluwas diri sa isla sang Negros sa duha ka mga probinsya sa central nga bahin sang Negros. Tabok tato sa isla sang Panay sa apat man ka mga probinsya kag sa Guimaras ay sa may Masbate. Kamusta na kamo dira? Especially sa Milagros, Masbate or sa Planas Masbate man nga naapektuhan sang toxin no ang mga red tide ba no hinay-hinay lang gid kamo dira kag maghalong-halong na makalabutan sang aton sining malabutan Tita Wilma no sang aton sini pagpangalagad karon nga hapon sa bahin dira sang Masbate sa may Palawan sa Romblon especially sa Kahidiukan nga nagapadalaman sang ilang mga mensahe diri sa aton kamusta lang kamo dira daw kanami daya sang ila tubig kuno mo na nami dirang kadagatan sa bahin sang Kahidiukan Romblon gani baw nami kun mga lapit lang na di sa amon makapamasyar man kami dira pero kalayo kag kabudlay sang transportasyon mahatag naman sila idea kun din maagi pro okay Ana sa liwat sa nagapamangkot sa etong text hotline again 0963-757-0874 enjoy sa mga nagapaniaga dira ana pero hindi man naton ani pagkalipatan ang aton mga produkto sang Dr. Alfred's basta mga produkto gani sang Dr. Alfred's hindi Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home. Okay, hi and hello sa itong sidra mga naka-online na mayong hapon sa inyo dira. Anong panyaga tada na salamat gida sa mga nagapangagda dira nan. Kag, yes, good afternoon, Sir Mileli Uligo. Kay Sir Mileli Uligo nga nag-upod sa aton online. Kay Ma'am Mary Grace Eugenio Formin, salamat gid. Good afternoon lang dira sa imo. Kay Remar Hicano Haliasgo na mayong hapon titawe. Kay Tuto Joshua Christopher Bellas, thanks for the blue heart and the wave. Thanks for the stars also, Tuto Joshua Christopher Bellas. Kay Pinky Borero, mayong hapon Tita Wilma, God bless. Likewise, my dear, na? Kay Raymar Beranyo Lingoste, na Raymar Beranyo Lingoste, good afternoon, Tita Wilma, watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe always. God bless. Okay. Kag, hi, hello, tawe, ang manahambal ni Ma'am Mary Grace Eugenio Formin. Okay, thanks for the big heart, Sir Mileli. Kag hambal ni Sir Mileli, love you all. Thanks, sir. Live siya sa Banis Cafe Highway sa Tangob, Bacolod City, na watching sa ARB 24/7. Salamat gid Sir Mileli. Kag ginatamyaw man ni Sir Mileli si Ma'am Vanessa Stark kag Doc Mayo. Jinky Dilagdon, Noel Amar kag Sister Alex Montesa. Tawe, good afternoon. Happy listening naman kami diri na sa Mycelin Homes. Kag stay healthy always and God bless you more, Tita We. Ma'am Virgil Pinda, salamat gid ha. Kag sa inyo man. Tawi panyaga ba? Sir Pablito Kendari Jr., good afternoon. Enjoy lang ang pagpaniyaga, no? Katapusan lang na nga timo kay Tita Wilma. Ano, sudan tada pa mo kinabla. Mayong udto, Tita We, na-share ko lang info. Akon sudan, adobo nga takway. Ay, kanamit ba? Adobo nga takway, kag pinrito nga isda, Tita We. Di sampat, gid sir, no? Bago kita mo sakit, guro palumbaan ay timo. Hambal man ni Joanne Nicor. Salamat gid inday Joanne. Fried rice ang Bani Cafe kag Hungarian hotdog nga juicy. Amo lang na panyaga ko, Ma'am Wilma. How saucy naman sa Sir Mileli, no? But anyway, namit man na gyapon, sir. Diba, Ma'am Jean Hisulgon? Kay Ma'am Jean Hisulgon, dira mayong hapon. Dira sa Bebs Mangustian sa may Valladolid. Thank you, gid ma'am. And good afternoon dira sa imo.
Tuto Eric, madamay yung hapon, manda. Salamat, kid. Ma'am Ana Sinoro, yes, ginahambal ni ma'am niya, good gid ko, no. Okay, panawagan namon si Alma Guanzon Aliera, na? Evangeline Bueno Flor. Evangie, ikaw galing nagtawag ka. Inaalang-alang na si Tita Wilma, no? So, may concern lang si Ma'am Vangie. Suliton ko rin na karong Ma'am Vangie, no? Nga ilagi na panawagan si Alma Guanzon Aliera nga kung mahimo mag-contact sa telephone number 034-434-1732 o kung sa cellphone number 0997-156 0997-156-5680 kung gusto mo pa mag-obra kay Vanji sa bata. Okay, amo na gali. Ma'am Ella, no? Ma'am Ella, natibuok ikina mayong hapon man sa imo. Salamat gid. Ma'am Ana Sinoro, yes, amayong hapon man, na? Kag thanks for the big heart, Ma'am Aina, kag kay Juvie Monares, Inday Athia Kim Iriman. Good afternoon man sa imo. Okay lang na siya. Lian Gario Lamain, Inday Lian, salamat ha, mayong hapon gid. Kag Kimberly Navarro, kay Edmar Kilitar, kay Huimar Hikano Haliasgo, salamat gid. Relax lang ka mo dira, kay balikon lang na karon naman dugay-dugay ni Tita Wilma ang mga greetings. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3 at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakay-away sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kaangay sing cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwag nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang ng continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Hey everyone! Ako bali si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sang sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal
sa kahanginan kag syempre sa mga pakita pagid sa abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon kag syempre nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, gainitsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami di halos pwede sa pinilian kapin pa sa bunga pandemic kaya ibang damo na dulaan ng drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Uno na, alas 2:01 na gidya. Alas 2:01 na, Action Radio Philippine Standard Time. Ada si Sir Alex Montesa. Ay, hello sir, kamusta ikaw? Bado malawig-lawig, mantana, way taten kitanay, paamo kitanay. Wala kami anong mensahe? Siling ni Ara siya. Nagaupod kay Tita Wilma Subong. Nagka-live. Thank you, good sir, and good afternoon sa imo. Gintamyaw ka man din ni Sir Mileli Oligo. Na. Okay. Will, good afternoon. Mabatian na nila sa radyo kay sa Facebook. Ako nanawagan, madamo gin nga salamat. Yes, ipanawagan ko lang na karon liwat Ma'am Vangeline Buena Flor. Di ba, Ma'am Ana Sinoro? Pa-shout out ko na sa Sinoro family kag Pilar family nga naga-monitor lang sa Action Radio. Shout out man kay Jessie Jaime in California. My cousin, Marlo Jaime. Ang pagkaisagali ka mo ni Marlo. May dumduman ko pa si brother Marlo Jaime. Na, di ba? Yes. Ihatag lang akong regards kag pagpangamusta sa iya. Lian Gario Lamayin. Mayong hapon gidera sa taga Bacolod. Inday Lian, thank you man, ha? Okay. Pasiplatan ko lang dali lang gid. Sorry, gida. Ang ato na ari bala sa text hotline. Kay silang ari, titawe amon sudan panyaga tinula nga manok kag kinilaw nga balancho nga isda. Jasser sa Hacienda Salud, Barangay Rumirang, Isabela, 8421. Salamat gid kag mayong hapon sa inyo dera. Tita Wilma, maayong hapon. Amon utan ta, kulitis kag kalabasa ay kanamit. Paksiw nga isda ang pares, adubo nga Bisaya nga manok halin kay Cecil sa Isabela. Ay palaway-laway. Pero since nga amo ng sudan di may namit para sa inyo kag masustansya, very good kid. 6850. Tita liyog ko tamyaw kay mamang ko Bekha
Samtang galuto sang inasal, gapamati siya sa imo programa. Salamat gid. Uping ni Gali, 8746. Uping or oping, salamat gid mayong hapon. Ha? Siling naman niya ni 6353. Mayong hapon, banyagata, sudan ko adubo nga takway kag laswa, pinamalhan nga tabagak halin sa aga, tubtub sa gabi. Ba kumpleto na nangaluto? Ha, kurit sa nga siyenda lumbiya dos. Ibi Magalona. Aba. Tita Wilma, damyaw ko lang da. Taga Mandayaw, 4 La Casiliana sa mga taga Mandayaw Evangelical Church members. Good day, kid. From 5653. Pila lang ina sa mga greetings na doon. Kaysa siningabahin si Tita Wilma Anay, magabasa sa nga iton sulat para karon nga adlaw. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay, ang aton tagpadala sang sulat sa sininga hapon, taga Tabuk Dagat, taga Alimudian, Iloilo, isa ka amay. Na-mention ni Tita Wilma kaina ang iya problema na tungod sa iya anak. Nga nagbag-o sang iya relihiyon, ti gusto sang amay nga magbalik ang iya anak sa relihiyon nga ila namuklatan. So, sa nahambal ko na kung ano man ang inyong mga opinion karon, kung ano man ang opinion sang iban, respetuhanay lang. Hindi kita ya maglali sa relihiyon kay hindi gid sina nanamian si Tita Wilma na wala gid ko nanamian kung relihiyon ang pagalalisan. Ang importante is ang aton kaluwasan kag ang aton mga maayo nga hinimuan. So basahon ni Tita Wilma ang sulat nga ginpadala sang isa ka amay kay Eduardo. Ang sulat ni Eduardo nagasiling, Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa tanan nga nagapamati sa Action Radio Bacolod sa programa This Is My Life. Isagali ako kaamay. Ako si Eduardo sang Alimudian, Iloilo. Tunog ang inyo signal diri sa amon, Tita Wilma. Ano pa sa Bacolod kami nagapamati. Kay gasagrak ang mga taga Iloilo kun kisa. May asawa man ako, kag may kabataan man. Ang pamilya ko, Katoliko. Pero, sang magdalag ko na ang mga kabataan ko, naganyat sila sang iban nga relihiyon. Ang dalaga ko nga bata, nagasimba every Sunday sa iban nga religion, kag hindi ko mabaton. Tungod, didto siya naka-boyfriend. Kag pati mga barkada niya nga wala nobya kag nobyo, didto man nakakita. Hindi ko man siya mapunggan nga magsimba didto, tita. Tungod, didto nakita ko nga happy siya, kay ato didto ang iya boyfriend. Ginahambalan ko lang siya, permi, nga kung pwede magbalik siya sa pagkakatoliko. Pero naakig siya sa akon, kag kadamo sang iya
rasones. Ang naindian ko lang sa ila relihiyon, kay ginadisregard nila si Mama Mary, kag si Jesus lang kuno ang dapat simbahon. Wala nila ginatagan importansya ang mahal nga Birhen Maria, nga nabalaan Manila nga si Virgin Mary ang iloy ni Jesus. Kung wala si Mama Mary, wala man ang aton Ginoong Hesukristo. Tungod klaro nga halin sa iya kaugalingon si Hesukristo. Ginbusong niya ang anak sang Dios. Siguro abis ang ila relihiyon ginasimba sang mga Katoliko ang mahal nga Birhen Maria. Pero sa tuod lang, Tita Wilma, wala namon ginasimba si Mama Mary. Adoration, respeto, kag ginadayaw namon siya tungod siya ang iloy sang Diyos nga anak, Jesus Christ our Lord. Inang mga replika sa simbahan Katoliko, simbolo kag pahanumdum lamang nga siya ang iloy ni Jesus Christ. Pareho bala sang monumento sang aton mga heroes nga naga-offer kita sang mga flowers, nagapamisa, kag ginarespeto bilang pahanumdom nga may ara kita heroes nga nagbuwis sang kabuhi alang-alang sa aton nga mga Filipinos. Amo man ina ang komparasyon sang replika sang mahal nga Birhen Maria kag iban pa nga mga santo kag santa sa simbahan Katoliko. Amo na iya ang akon namuklatan kag ginatuuhan, kag amo ina ang akon na intindihan. Gusto ko tani nga mahugpong liwat ang akon pamilya upod sa akon kabataan, nga gusto ko isa lang ang amon ginatuuhan. Ano bala ang pwede ko nga himuon para nga magbalik sa pagkakatoliko ang bata ko para liwat nga mabilog ang amon pamilya, kag dululungan kami nga magsimba kada Domingo. Kabay nga matagaan mo man ako sang nagakaigo nga advice para magmagan ang balatyagon ko. Nagapasalamat na ko nga daan, Eduardo, sang Alimudian, Iloilo. Sa iton letter sender karon nga hapon nga nagpatawag kay Eduardo, wala mo gid-mention imo edad ba? No? Okay lang since amay ikaw, no? Sa imo salamat kag madamo gid nga salamat kag maayong hapon. Kabalo si Tita Wilma, madamo sa mga pareho mga ginikanan ang makarelate sa sitwasyon mo, sa inyo relasyon, sang imo anak, sang imo mga anak, kag sa inyo man pagtuluhan. Since ginpadala mo diring imo sulat na sa This Is My Life, kung ako bala sa akon hindi issue ang Katoliko. Kung mamati sila sa akon, kag magsunod sila, okay. Kay kabalugid kita sang ulihi nga henerasyon nga may ara sila ya kaugalingon nga pag-intyende. May ara nga mga kabataan nga hindi satisfied sa isa ka relihiyon nga ila makadtuan, ila masudlan, kag may ara sila sang ginapangita. So mo na makasiling sila nga taga soul searching gid ko mo kay da may something may ara pa daw palamangkutanon sa ila heart, sa ila mind, nga daw wala pa nila masalupuan. So akon, as long nga makita ko nga maayo sila, na kung ano man nila nga reliyon, as long nga going straight sila, kag maayo sila nga mga kabataan, ginarespeto ko ang ila
ginsudlan nga relihiyon. Kaya actually para sa ako ng relihiyon niya hindi man na iya makaanugid sa aton, makaluwas tuod gid na iya. Ako gawis tawo magtindog hindi tuod, na kundi sa kun ano ikaw kag kun anong imo binuhatan. Ara ang mahal nga Dios nga aton ginatuuhan, isa lang ang Dios nga aton ginatuuhan nga tagtuga sa aton tanan. Di ba? Siya isa lang nga among makagagahom sang tanan. Siya among nagtugas sang langit kag duta. Siya ang naghatag sa aton sang kasanag kag kadulom sang aton mga makaon. Tubtub nga naangko naton ang aton sitwasyon sa karon. Amoy na bala ka budlay nagid kay nga ang tagsa-tagsa may kaugalingon nga pag-intyende na ang tagsa-tagsa nagaangkon sang lain-lain nga kaalam, lain-lain man nga interpretasyon. That's why nga damo man nga sekta ang nagatuluhaw. Pero hindi ko na iya maglalis kung ano man ang inyo relihiyon, kung ano man ang akong relihiyon, kung ano ang iya kag ila relihiyon. Importante nagatuo kita nga isa lang ang Dios sa nga aton tagtuga. Kag isa lang ang manluluwas naton kag ina si Hesukristo. Kag hindi lang ikaw ang nag-experiensya sina, hindi lang isa, duha, tatlo ka mga pamilya ang nagaproblema nga sa sulod sang isa ka pamilya, lain-lain ang relihiyon. Gustuhon man sang ginikanan kung ano nga relihiyon, kung anong iya namuklatan, besides abi ka sa Katoliko, no may ara nga ginikanan, Iglesia ni Cristo, Baptist, ano man dira, born again, whatever, nga ila man namuklatan, kagusto nila pasundo ng ila kabataan, hindi man na siling pilito naton, kundi hulaton naton ang kabubuton sang aton kabataan nga magsunod dira. Di ba la? Kay nga, masiling tabala nga ang mga kabataan sa karon. Amon to na-mention ko na isa naga-soul searching. Ang mga kabataan sa karon naga-experiment. Di ba la? Naga-experiment kung ano gid bala ang relihiyon nga nagakabagay sa ila. Ginapangita nila kung ano ang relihiyon nga husto para sa ila. Kay sila mismo nagapangita sang kaugalingon nila nga, let's say, abi pagsulundan, na para nga pangitaon nila ang paragit sa ila. Di kita nga ginikanan kung kaisa hindi ta na mahatag tanan sa ila mo. Na gustuhon taman sila uyatan, gustuhon taman hakson sila nga ang aton tanan pagbuot sundo nila, subong niya hindi na kay laina ang kabataan sa karon. Di bala? Kita mo masiling ka na hindi ito sa magalin kay nga dito siya na in love sa bag-o niya nga reliyon. May nakilala to siya, dito siya na fall in love sa isa man to katumuluo na. So, ginbaylon nga nagsulod to sa kay na in love siya sa lain nga reliyon, amo nang rason kung nga nagsulod to siya. Iya na sang bata mo. Respetuha kay nga ang bata mo may balatyagon nga iya. Ikaw nga amay, ikaw nga ginikanan, may kaugalingon ka man nga balatyagon kag paghangop. Intindi ko na lang nato ng aton mga kabataan. As long nga wala sila naglikaw or nagtalang, kumbaga mga katigulangan, wala sila magtalang sang banas nga ila pagausuyon. Galing kay may ara, gid man yang ginahambal bala naton nga sirado or closed Catholic, masiling naton nga siling sacred Catholic na mga amo na nga gusto nila bilog nga pamilya or hindi lang sa Katoliko. Hindi na ako mag-mention sang iban pa nga iban nga reliyon nga close man sila, no? Very close man sila sa ila pagtuluhan nga gusto man nila i-implementar sa ila kabataan nga ang nagalalis ginapahalin nila sa ila pamilya kay hindi kuno belong sa ila. Hindi amo na kay ginikanan kita, no? Once nga ginikanan kita, responsibilidad nato ng aton mga kabataan. Responsibilidad nato ng aton mga kabataan kag sa labton man naton kung ano ang madangtan sang aton kabataan sa mahal nga Dios. Ari lang kita ginikanan nga i-guide nato ng aton mga anak sa husto nga banas kag sa husto man nga pagtuo. Ay ho, mga anak kamo. May ara to gani sa nadumduman ko.
may ara nga nagsulod sa isa ka reliyon. Inigin share malang na sa akon, no? Nagahilibion ang Iloy kay ti nagsaylo sa iban nga relihiyon ang ila sini 2 or 3 gid ka bata. Pero okay man lang. So, ti kung bago pa man lang ka ang interest mo gid nga matulid mo gid ang ila faith dira kag kun ano mga activities nila nga makabulig man sa inyo pagtubo, no? Spiritual mga paghatag spiritual education kag naghatag man sa inyo edukasyon kung paano ka mo mag-mature sa inyo sa spiritual belief amo na siling ti nagbusong kag pagkatapos ang sorry to mention, no, ang leaders sang ila reliyon among nakapabusong. So libion gid sang Iloy. Kay ang ang ila leader sa church may pamilya man pero sa iban nga lugar wala dere na di anhon mo na ara na ina kag ang iya bata siling ko ara bata mo ara na sa husto nga edad kabalo na siya kung sala ang ginhimo niya o kung hindi. Iya na iya. Kay kung lang taon na ton, wala iya sa relihiyon ina, no? Kung ako namang wala niya sa relihiyon kung nga nagbusong ang bata mo, ha? Kay nga aara niya sa balatyagon kag sa alibutod sang korason kag paminsaron sang imo anak kung nga aamuin ang iya na abtan. Hindi mo na iya mabasol ang relihiyon nga ginsudlan sang anak. Importante nagasimba kita, nagatuo kita sa mahal nga Dios, may Dios ang kalibutan, nagatuo kita nga si Jesucristo, amo ang anak sang Dios nga nagpakatao, nagpalansang sa krus lamang nga maluwas ang kasalanan sang kalibutan. Sang bugos nga kalibutan without any exemption. Di ba la? Gintubos kita paagi sa pagpalansang sang anak sang Dios sa krus. Hindi nga sila nga siya lang or sila lang ang maluwas. Kay kita tanan tungod sang aton kasalanan kun nga ang nagpakatawo. Kaginbunag si Jesucristo paagi kay Maria, no? Kay Birhen Maria. Siling tabala, maglain man na yung relihiyon nila, basta matinlo lang honest man sila, kag honest sila sa ila faith, ay numan dira iya, may siling ko sa Iloy, may pensar na ang bata mo, kag kabalo siya sang husto kag sala. Wala question sa relihiyon, ara sa bata mo, iyan iya desisyon, nga gintugyan niya ang iya kaugalingon, kag nagbusong siya, sa pihak nga kabalo siya nga may pamilya ina nga tawo nga among leaders ng ila church. Hindi ako mag-mention kay hindi ko gusto nga maka-hurt man kita. Di ba la? Sana siling ko na nga importante nagatuo kita, wala sang lamod nga pagpangduha-duha sa aton mahal nga Dios nga amay sa langit. Di ba la? Nga sa diin ginpagkataon niyang iya anak diri sa kalibutan lamang nga maluwas kita tanan sa aton mga kasalanan. I-pray mo na lang, Eduardo, ang imo anak. Amo lang na mahambal ko, no? I-pray mong imo sini anak, hugot nga pagpangamuyo, nga kabay, no? Pangamuyo mo sa mahal nga Dios, nga kabay gabayan siya, hatagan sang kasanagan ang iya pamansaron, kun ano gid bala ang ginapangita niya, kag ano ang makahatag kag makapuno sang iya balatyagon kag pamansaron when it comes sa pagtuo sa mahal nga Dios. Importante man na. Kay nga masalapuan gina nila na masalapuan gina nila ang husto kag masalapuan gid nila kun ano ang ila ginapangita. Na sa nasiling ko man kun ako lang bala sa akon personally na hindi na iya upang ang relihiyon sa magpamilya. As long nga maayo ang inyo tagsa-tagsa ka relasyon, ara ang paghigugmaanay, ara ang pag-intsindihanay, ara ang pagbinuligay, pagpaubos, may komunikasyon, nami na siya ya. Na, hindi bala kay ang Diyos gugma, tandaan nyo na,
When we say the word gugma or love, kung gamito naton sa mahal nga Dios, tuman kadalom nga wala sing misin uman sa aton nga makatungkad sina nga gugma sang Dios sa iya katawhan nga iya gintuga diri sa kalibutan. Tatay Eduardo, nabatsyagan ko kag nahangpan ko sa kaundan sang imo sulat nga gusto mo gid nga magululupod kamo sang imo kabatan sang bugos nga pamilya nga magsimba every Sunday nga ululupod pakadtugid sa isa ka simbahan bisan sino nga ginikanan nagahandom sila. Pero sa adlaw-adlaw nga tanan ang pagbag-o hindi naton mapunggan. Kita nga ginikanan, ara nagagiya, handa sa pagpaintyende, handa sa paghatag sang mga maayo nga input sa ito mga kabataan, kag ato na entyendihan na hanungod sa pagtuluuhan kung sila mismo padayon nga nagapangita sang ila kabulusgan sa pulong sang Dios, hindi naton sila pagpunggan. Makit-ay naton nga mga maayo sila nga mga kabataan, pasalamatan naton ina sa mahal nga Dios. Hindi lang maglain ang buot mo, pareho kita, katoliko man kita, na? Pero yes, when it comes to Mama Mary, hindi ko na siya ma-deny sa life ko personally na. Ako ya kung magsiling witness, ako ya witness gid ko kung paano ako ginbuligan sang mahal nga birhen sa pagpangamuyo sa akon mga inagyan sa akon kabuhi. Especially sa estado ko subong sa akon ikaayong lawas, yes. Ara gid siya nagabulig sa akon sa pagpangamuyo. Hindi siling ginasimba naton siya, kundi iloy siya na Jesucristo. Kung palangga siya ni Jesucristo nga iloy, nga bilang sa iya pagkatao sa kalibutan, nga among nagbunag siya sa kalibutan, amo man inang pagtanaw naton sa iya. Gani kung ano ang akon pangamuyuan, kung ano akon nagapangayo gid ako sa isang bulig, pagpangamuyo nga, Mama Mary, pray for me. Magsiling ta nga I love you, di ba sa pareho tagahambal kita I love you? Sa mama naton, sa papa naton, gahambal kita I love you. Amo ina. Hindi sila nga ginasimba. Ay insakto dira si Tatay Eduardo sa paghambal nga simbolo, di ba la? Simbolo na pareho sang mga heroes naton nga ginapatindugan sang monumento. Nga nasa diin may ara laying, naga-offer kita sang flowers, nagapamisa kita para sa ila. Kay nga sila nangin baganihan naton nga mga Filipinos, di ba? Daw amo bala sina ang komparasyon na hindi nyo lang pagkontra ha. Personal ko to yung opinion na kung ano man ang opinion nyo, ginarespeto man ni Tita Wilma. And hoping Tatay Eduardo nakabulig kita. No? Paganhagan sang kabugat sang dughan mo, kag ang respeto lang gid Tatay Eduardo sa sulod sang panimalay himua. Hindi pagpuwersaha ang kabataan. Ihatag ang ila kahilwayan basta makit-ay naton nga ara lamang sila sa maayo nga banas kag maayo ang ila padudungan. So salamat gid sa mga gusto dira maghatag sang ila mga personal opinion, sang inyo man suggestion, maka-inspired kay Tatay Eduardo. Ara atong text hotline, pwede gid ninyo dira ma-text kay basahon according ni Tita Wilma. Kag ipadala sa atong text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Ay sa mga naka-online, ara man ang aton sininga chat room. Feel free gid sa pag-type sa inyong mga opinion kag ipadala diri sa aton sa This Is My Life. May istorya man ninyo sa kabuhi, mga problema, any concern nga makatag inspirasyon or magamit nga ihemplo palahinandigan sa iba naton nga mga palangga nga mga tagpalamati sa adlaw-adlaw man naton nga pagginawi kag pagpangabuhi. Yes, i-share ninyo diri sa This Is My Life. Padala ninyo sa This Is My Life, DYEZ Action Radio
Will Rose Building, Burgos, Luksan Streets, Bacolod City. Kaya pwede na kita makahulog sa koreo mo na. Pero since nga medyo mahapos-hapos iya ang sa social media karon basta may Facebook account ka lang, pwede ka makapadala kay Tita Wilma via Facebook page ni Tita We, Action Wilma Sugaton, or sa aton man personal account, Wilma Antupina Sugaton. Okay? So, sa mga opinion nyo, pagbalik ni Tita Wilma, basahon ko gini na. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal Kadamo sa ilang opinion ba? Okay lang Basahon ko na karon via radio. Kay nami, bala mabatian man sang tanan. Ha? Okay, Miss Jane Candido Hildori, good afternoon. Hi, Tawe, good PM. Na? Salamat, gid, Ana. Good PM, Tita Wilma. Advance happy birthday sa asawa ko kay Jessica Barela Parabuas. Wow. Okay, advance happy birthday kay Jessica Barela. Halin sa imo ba na kay Gerance Barela. Na? Happy listening, Tito Wilms. Shout out sa Water Glaze Boys. Salamat, gid. Na? Dira sa Water Glaze Boys. Mayong hapon. Dira. Halin na kay Ellison Gripon Ong. Pagid. Good afternoon, Action Wilma. Please greet happy 9th birthday sa akong bata, si Ruben Jan Relatos. Kag maayo man nga pagpamati kay Nanay Mersing Vinson. Nanay Mersing, good afternoon and happy birthday kay Ruben John Relatos, kay anak ni Richelle Relatos. Remedios Stanton Makilan, good afternoon, Tito Wilma. Yes. Hi, Tita Wilma. Good evening. Halin kay Miss Marjorie Ward. Thanks for the kiss, Mom. Thanks for the kiss and the laughter and the flowers you sent. Kag sa heart, pagin, Ma'am. Okay. Karon ko na basahon ng imong opinion, Ma'am. Ano? Kag kay Ma'am Virgie, okay lang na. Karon. Martin Aliling, good afternoon. Kay Ma'am Ana Sinoro, salamat, gid. Okay. Kag, sa Sinoro family, kag Pilar family, ara ko no Japon. Ara gyapon sa La Carlota nagapamati. Salamat, gid. Okay. Kag Remedio Stanton Makilan, good afternoon man sa imo. Kag Homa Lumina. Homa Lumina mayong hapon. Thanks for the heart and the smile. Do ikaw gid katahom ba pa mo kay na bala. Hi, good afternoon, Tita Wilma. Ari lang kami gyapon ni Nanay Isabel ga monitor diri sa Victoria City. Thank you, gid tawe. Okay. Merly Gonzaga. Yes, Mom, thank you. Nabasahon ta na karon ng imo message. Inyo mga reactions bala na sa aton sini Sander karon iya nga hapon. Dali gid lang kay basahon taman ang ari di sila sa aton messenger. Indairon Trava. Yes. Mayong hapon sa imo, Indairon. Salamat, gid. Ano naman? Okay. Thanks, gid, Indairon. Salamat, gid. Kag, kay Wilma Cabarles ang Isabela. Thank you, gid. Okay, balikan talang kamo karon naman dugay-dugay. Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones!
Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Milyones. Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksak. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Okay. Dalon ko nila ng mga greetings niyo karon ano? Ari, unahon ko anay sa aton text hotline. Halin kay 4129. Ang hambal ni 4129. Sa amon pamilya tita, amo man na wala man ko ga pamalabag kay isa man lang ang amon Dios, galing ang pamaagi lang sang ila pagsimba ang naglain. May giving
dinto. Yes, may giving, may tithes, kag may offering pa sa amo niya kaisa lang gid. Amot sang tumuluo ang tawag. They see santoyo nita thanks gid. Okay, no? Amo na may mga diferensya, amo nang ma-comment sa iban, pero hindi malain. Okay, amo na siling ta importante gid bisan magkainano isa ka pamilya magrespetuhanay. Yes, ang hambal naman is 6850. Yes, ka, Tita We. Mama Mary, a good mother of my life. I have my experience. Siya man ang gabulig sa akon. Also touch, gid. 6850, salamat, gid. Hindi ka nag-iisa. Tita, sa sender mo pareho, gid sa mga ginikanan ko kag mga utod ko man. Puro sila, hindi ko na pag-mention ng religion, ha? Ako nabilin sa katoliko o pabayaan niya lang ang mga bata iya kung ano ang ginapatihan nila. Sikurit ni asa Lumbiados, no? Ibi Magalona. Hindi ambal ko nila ni mga utod ko, no? Puro sila ka, ano din na to? Ti pareho, sister ko. Okay. Mga ginikanan ko, mga utod ko man, puro sila iglesia ako nabilin sa katoliko. Pabayaan niya na lang ang mga bata iya. Ano ang kung anong ginapatihan nila. Okay. Respeto sa gihapon. Di ba la? Oh, good afternoon, tita. Hindi madayon ang adlaw na hindi kami kapamati sa imo programa. Si Heart ni and God bless. Heart, thank you, kid. 1823. Manuel Chan ong Gran Kapal. Good afternoon lang dira. Ano? Thank you, kid. Kadamo gid sang inyo diri nga mga opinion sa iton man text hotline. Kag salamat gid iya sa inyo, na salamat gid sa mga nagpadala sa text hotline sang ila sini nga mga sabat sa aton man sulat. Tita, hindi gid na. Okay. Dali lang kay nagtalang na di kagina ang akon nga ginabasa. Dali lang. Tamyaw ko lang family tribo obriki kang mga tao sa balay. Tatay Duendi, Mama Wilma, Warrentina, Wella, Rick, Makmak, ang gitamyaw, si Ruel Bugokta. Salamat gid. Bao nga mga anak ka mo. Siling nila, sudan yaman kunuyak ka Cardillo nga bangros kag juice. Wow. 31.44 ang Cardillo. Penerito nga bangros nga may itlog kag yes. Siling naman niya ni 8421 among sudan tawi panyaga kaina. Tinula nga manok kag kinilaw nga balanchong. Jazer. Nabasa ko na anak kaina Jazer na. Okay. Balikan ko ang aton sini letter sender karon nga hapon. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon, Ma'am. Keep safe always. May God bless you and your family circle, Ma'am Wilma. Salamat, kid. Ma'am, nas. Mayong hapon, Ma'am, shout out lang da sa Kabangkalan City, Barangay 1 sa mother ko. Gapamati gid sa Action Radio, si Elvira Yulo ni. Okay. Ari, ang hambal ni Ma'am Merly Gonzaga sa itong letter sender, respeto ang kinahanglan tawe. Hindi pwedeng ma-disregard or ma-neglect si Mama Mary kay siya ang gingamit para mabunag si Ginoong Jesus para sa aton kaluwasan. Okay, salamat gid Ma'am Merly Gonzaga. Siling ni Ma'am Ana Sinoro, ako action titawe pangamuyo gid lang ang gabulig sa akon halin gid sang pagpangabuhi ko hasta na subong. Salamat gid sa Ginoo. God bless you, Ma'am Ana. Tawe regardless sa religion, respetuhanay lang kag wala man sa religion nga makaluwas kayara kay Kristo ang kaluwasan. Agree man ko dira. Di ba la Sir Eddie Laos? No, ara lang sila kunugya po ni Nanay Isabel ga monitor sa Victoria City. Okay, amugid action titawe si Mama Mary dako gid ang pagpalangga sa aton. Yes, Ma'am Aina, salamat man. Sir Martin Aliling, good afternoon. Salamat man. Sa sender, respetuhon mo man ang kagustuhan sang imo bata. May husto man sila nga kaisipan kag maayo ang ginahimo. Hindi gid bala, no? Yan na di gid bala ang reliyon. Hindi gid bala makasalbar ang relihiyon sa aton. Hindi ginabala problema. Isa lang ang ginatuuhan, isa lang ka Dios. Importante gina respeto
yaman kamo nga ginikanan kag papangamuyo gid para sa mga kabataan ninyo kag para sa inyo pamilya. Salamat. Ang hambal ni Ma'am Virgie Alpinda, na? Ang hambal naman ni Ma'am Virgie Alpinda, sakto na titawe kung diin sila magmangin maayo respetuhin naton sila. Kay kung sa bagay wala sang relihiyon nga makaluwas sa aton kundi ang aton hugot nga pagtuo. Okay lang na kung hindi sila magtuo kay Mama Mary nga Iloy ni Jesus. Basta kita nagatuo lang, pray lang gid kay God, the Father in heaven. So, amen, Ma'am Virgie. Hambal naman ni Ma'am Marjorie Ward, Tita Wilma, we are given the freedom of choice in the world. Correct ka gidera, Ma'am Marjorie. Salamat gid. Remedios Tanton Makilan, salamat man. Pila lang ina kay kun ubuson kuni karon, maubos man aton panahon, indi gid si Tito Wilma maka horoscope sa sining hapon. Okay, happy birthday anay sa aton sini mga celebrators karon nga adlaw. Happy birthday kay why di sa gwapo namon nga isa. Kay JM, Tuto JM, di ba birthday Tuto JM subong? Yes. Ni Action JM by Ken, happy birthday to you. God bless you more. Ti wala si Tuto JM. But anyway, ara lang na siya kag si Mother Dear niya gapamati. Happy birthday lang sa imo and God bless. And happy birthday kay Ruben Jan Rilatos na halin kay Nanay Mersing Vinson. Okay, kay Richel Rilatos ang kay Mama mo. Kay advance happy birthday para buwas sa asawa ni Sir Gerans Barreta, kay Jessica Barela, hindi Barreta. Kay Jessica Barela. Salamat, kid. And happy birthday. Okay. Kag sa tanan natin nga mga celebrators, happy birthday, kid, sa inyo tanan. And God bless, good health para sa inyo. Okay, enough na Tita Wilma. Pero antes ko galian na mag-horoscope bala. Gusto ko lang ni kwaon ng isa ka-importante man nga pa-aksyon. Nga ginapa-aksyonan dira si Alma Guanzon Aliera. Kung mahimo palihog mag-contact sa telephone number 434-1732. Hindi gani sa cellphone number 0997-156 5680. Hindi gani liwat 0997-156 sakto 5680. Kung gusto mo pa kuno mag-obra kay Vanji sa Barangay Baitang, nagapa-aksyon si Evangeline Buenaflor. Okay, horoscope na kita. Sa ito naman horoscope para karon iyang adlaw. Martes, Mayo 20, wala pa ganito, just 7 pa lang. Mayo, just 7 tuig 2022 nga birthday ni Action JM by Ken. Mga Taurian, amuning ilang zodiac sign. Ang mga Taurian sa mga Taurus or sa mga Taurian, mga natao ini sila Abril 20 tubtub Mayo 20 na Taurian, amat-amat mo na nga maangkon ang kadalagan sa imo kabuhi. May ara man jutay nga hindi pag-intindihanay, nga amat-amat man nga nagatuhaw sa inyo puluyan, pero hindi ikaw direkta nga may partisipasyon dera. So no worry. Pero kung arigluhon mo ang problema, siguraduhon mo lang nga hindi ka maulamid, ha? Pasensya kag katawhay ang kinahanglan. Yes, Taurus, maswerte nga mga numero 3, 22, 34 kag 41. Violet is your lucky color. Yes, ang mga Gemini naman. Gemini, Abril 21, tubtub, Hunyo 21. Ikaw naman or kamo naman mga Gemini, inang banas nga ginakahadlukan ninyo, amo ina ang alagyan nga magadala sa inyo sa kadalagan o kun sa kaayuhan sa palaboto. Pagsalig sa kaugalingon, kag kaisog sang buot, ang kunon gininyo mga Gemini. 1, 14, 29, kag 36 ang mga maswerte nga numero. White is your lucky color.
Mga cancer naman, yes, ang mga cancer, amoy ng mga netawo, Hunyo 22, tubtub Hulyo 22. Cancer, kung makabaton ka regalo subong nga adlaw, halin sa opposite sex, nga singles, lang nga mga cancer yan, ha? Sigurado, hindi nga siguruhon, kundi sigurado nga magadayunay kamo sa nagahilapit man nga panahon. 5-26-38 kag 45 mga maswati nga numero. Lilac is your lucky color. Ang mga leyo naman, yes, mga leyo Hulyo 23, tubtub Agosto 22. Ari, mga leyo, pamati, ang inyo horoscope ni gasiling, ang inyo kaalam na pagatakson ina sang isa ka nagahilapit nga proyekto nga makabulig sa imo palaaboton. Subong mo magamit sang husto ang imo imahinasyon. So go na Leo. 10-23-32 kag 43, violet is your lucky color. Mga Virgo naman, mga Virgo, Agosto 23, tubtub Septyembre 23. Kung, mga Virgo nga mga singles ay, Virgo, so na sa inyo horoscope po, kung ginapatihan nyo or feeling ninyo daw wala tsansa ang love niya para sa imo, ay hindi ka na maghinakit. Katunod nga hindi siya ginman bagay sa imo. Na? Hindi pag-ipamilit ang hindi sa imo. Kay ikaw gid ang magahinulsol sa uli. Buligi na lang kaugalingon mo nga malimtan mo siya kag i-let go, no? Kag move on. 7-15-25 kag 30 mga maswati nga numero, indigo is your lucky color. Yes, libre ang mga libre naman. Septyembre 24, tubtub Oktobre 23. Mga Libra, wow, mayo sila ba? Makabaton sila mayo nga balita karon nga adlaw, mga Libranians. Isa lang galing. Hindi ka bala maintindihan sang mga tao sa palibot mo karon nga adlaw, sa buot mo silingon. Hindi nila mag-gets kung anong buot mo silingon. Gani maghalong ikaw. 6-18-25 kag 37, amo nang masuwerte ninyo nga mga numero, blue is your lucky color. Una palang inangabahin sa mga zodiac sign para sa ating horoscope karon nga adlaw. Robert Roma, mayong hapon. Ati Wilma, kamusta ko, no? Thanks for the big heart, na? Tamyaw ya lang si Helen Ledesma kag Nestor Tak Santander Jr. Gama pamatigid sila at Ati Wilma from Isabela. Salamat, Robert Roma. Ay, may paapas pagali si Ma'am Elizabeth. Sorry, Ma'am. Sila niya perfectly said, Ma'am Wilma. Very good advice to letter sender. My husband, a Baptist, but when our son entered the seminary until his sacerdotal ordination, he did not oppose. Mama Mary, the mother of our Lord Jesus Christ, may God bless us all. Thanks, Gid, Ma'am Elizabeth Gaman. Balik si Tita Wilma sa ikaduwa nga bahin sa mga zodiac sign naton karon nga hapon. Pagkatapos man simpile ka mga importante nga mga commercials. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mang pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga traffic para traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayara sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento
kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center dapat Tapuson anay ni Tita Wilma ang mga nabilin ka mga zodiac sign. Di na kita, Scorpio na kita. Ang mga Scorpio nito, Oktubre 24, tubtub Nobyembre 22, are. Scorpio, pamati. Ang inyong zodiac sign, nagasiling ang inyong horoscope karon nga adlaw. Kung nagagamo ang paminsaron mo sa pagpaminsar sa kung anong dapat mo himuon sa relasyon nga nasudlan mo, wala gid sang malain kung tapuson mo ina. Utda ina. Taga-ina period, tagaan mo gid na end. So no sa imo zodiac sign. Kung amo nang nagapagamo sa imo. Mas wati nga numero 9, 18, 27, kag 38. Brown is your lucky color. Sagittarius, ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtub Disyembre 21. Kondisyon ang mental ability sa mga Sagittarian karon, mamayong inyo panumduman, mga maayo, mga masiling na ito'n, mga positibo. Kag wala sang ligwa nga makahimo kasang sala sa imo trabaho, gani himua ang dapat mo himuon Sagittarian. 2, 9, 26 kag 40 mga masuwati nga numero, pink is your lucky color. Okay. Impontoles Stress, Action Radio Philippine Standard Time, ay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Sa nabilin pa, ara na kita sa Capricorn. Ang mga Capricorn itaw, Disyembre 22, tubtubinero, Justin 9, Capricorn, halong ka. So, no, sa imo horoscope, halong ka sa ginahimo mo. Kag siguraduhon mo lang nga hindi lapas sa maayong nga pamatasan, kag hindi magresulta sa kapamakan sang iban ang imo pagahimuon. 4, 13, 29, kag 33, yellow is your lucky color. Yes, Aquarius. Ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Ang mga Aquarian naman, anuman ang inyo himuon karon nga adlaw, kinahanglan planuhan you gid sang maayo. Kag hindi gid magpadali-dali sa pagdesisyon. 3, Justin 9, 24 kag 36 mga masuwati nga numero, beige is your lucky color. Mga Pisces, Pebrero, Justin 9, tubtub Marso 20. Pisces, hindi gid man malikawan ang binaisbais or argumento dira bayluhanay sa mga tinaga. Pero, mapahilayo ikaw sa away o kung disgustuhanay kung magpakatawhay ka lang. Relax, Pisces. 7, 23, 34, kag 40, mga maswati nga numero, jade green is your lucky color. Kag sa katapusan natin nga zodiac sign Aries, ang mga Aries, Marso 21, tubtob, Abril 19, damo ka trabaho, damo ka ulubrahon. Pero tandaan mo lang, Aries, kun kapoy magpahuway. Likawan mo man nga matalitihan ikaw, kay nga
mahuluhuyang-huyang subong ang imo pulmon or ang imo baga. Extra careful lang. 5-18-21 kag 36 ang mga maswerte nga numero. Jade green is your lucky color. Nabatian ang mga zodiac sign para sa itong text sa ka-horoscope para karon nga adlaw. Martes, Mayo, 17, tuig 2022. Pasensya na sa wala naton malabutan. Hindi Thelma Iguico kag Jennifer Mercedes Lombard. Buga pamati man sila via radio. Natamyaw kamo ani Ma'am Virgie. Salamat, kid. Ha? Tiunas ang pagpalam ni Tita Wilma sa Ibandera. Pasensya, kid. Bawi naman si Tita Wilma Buas. Kag ang aton man Bible verse of the day nga mabilin sa inyo. Halin sa Romans chapter 15 verse 2. Each of us should please our neighbors for their good, to build them up. I can't say good. Buwas na naman, standby sa may tahong nga drama mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa.